Nabato na sa masobra 9,000 ka mga estudyante sa Negros Occidental National High School ang libre nga school supplies nga ginpanagtag sa City Government of Bacolod. Yara sa 9,136 ka mga estudyante sa Negros Occidental High School ukon NOHS ang nakabaton sang school bags kag iban pa nga mga school supplies nagikan sa Bacolod City Government. Suno sa pahayag ni Mayor Greg Gasataya nga apisar ang NOHS ang yara sa idalom sang provincial government sang Negros Occidental gin-extend sa gihapon sang Bacolod City Government ang programa bangod kalabanan sa mga estudyante sini ang residente sang Bacolod. Suno sa alkalde masobra 90% ukon halos 100% sa mga nag-eskwela sa NOHS ang taga Bacolod gani ginakabig sang city government nga importante nga makabenepisyo man sila sa mga programa para sa mga estudyante sang syudad. Ginpahayag ni Mayor Greg Gasataya nga nagpatigayon ng city government sang early coordination upod sa school administration agud nga mahibaluan ang aktwal nga kinahanglanon sa mga estudyante kag mapreparar ang ipanagtag nga libre nga school bags kag school supplies. Suno kay Gasataya, hindi ini ang una nga tion nga nakahatag siya sang suporta sa NOHS. Sang siya ang yara pa sa Kongreso, nakasuporta na siya sa mga infrastructure projects sang eskwelahan, lakip ang pagpatukod sang 48 ka mga classrooms. Ginpahayag man ni Mayor Greg Gasataya nga bisa ng provincial government ang may direct jurisdiction sa NOHS, wala ini nagapugong sa Bacolod City Government nga maghatag sang assistance sa mga estudyante sini. Suno sa iya kung ang city government nagahatag sang school assistance sa mga estudyante sang Bacolod Public Schools, dapat nga i-extend man ini sa NOHS bangod dako nga porsyento sa mga nagaeskwela diri ang Bacolod nun. Kabahin ini sang pagtinguha sang city government nga masuguran sa mga estudyante ang school year nga may basic school supplies nga makabulig sa ilang nga pag-eskwela. Madumduman nga natapos na ang pagpanagtag sang libre nga school supplies sa pampubliko nga elementarya kag high school diri sa Bacolod City kag kapin 100,000 ka mga estudyante ang nangin benepisyaryo. Sa karon nagalao mga alkalde nga kada tuig malakip na ang NOHS sa paghahatagan sang libre nga school supplies sa syudad. Naapresyar naman sang school administration kag sang mga estudyante ang suporta nga ginhatag sang Bacolod City Government. We also started this school year for the secondary. So it's just not proper and fitting that they should be included also so among the schools na tagaan sang Bacolod. We'll make the necessary coordination mas temprano para at the start of the school year. Just like what we did sa ibang government schools, this NOHS will be the same thing. But, siguro ang sense of satisfaction man ngati na appreciate sang mga kabataan kag sang school administration no, with Doc Cheryl Silina Principal na ang pag for the first time na nag facilitate ang government na maka-assist man. Although during I mentioned them when I was still in Congress, sa mga schools na dami, ikabing patilgan classrooms, there is a NOHS, there are about 48 classrooms in Uga during my first term in Congress. So definitely, siguro, in terms of jurisdiction lang naturalmente, they're directly under sa Negros Occidental Schools Division. No? But in terms of lugar po din, 90+% or almost 100% sa mga estudyante are from Bacolod City. So whatever that we provide to the students of Bacolod sa mga government schools, definitely students here sa NOHS will also. Ini si Bombo Mia May Francisco naga-report. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!